Sa number 2, notice to explain ang gin-issue sang City Legal Office kay Bitaw Head Patrick Lacson angot sa pagkakasang sticker kag pagdala sang salakyan sang syudad sa iya nga balay. May report si Nico Delfin. Gin-turnover na ni Bitaw Head Patrick Lacson ang salakyan sang syudad nga nakuhaan sang litrato nga nakapark sa gwa sang iya puluyan kag wala na sa mga sticker sang logo sang syudad. Pero kaina, nag-issue na sang notice to explain si City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr. siya ginhimo nga pagkakasang logo kag pagdala sang government vehicle sa ila puluyan. Ang salakyan kabayan sang MABCAB unit nga ginapagamit sa nagkalain-lain nga departamento kag dapat ginabalik sa parking area sa Bacolod City Government Center kag wala ginadala sa balay sang empleyado o kon opisyal. Patag ni Lacson, nakasugilanon siya kay Mayor Albi Benitez angot sa paggamit sang salakyan. Dugang pa niya ginkinahanglan niya nga kakason ng logo sticker para sa pagpatrolya kag pagmonitor sang bitaw personnel. Nangayo na siya sang pasaylo sa ginakabig miscommunication angot sa paggamit niya sang government vehicle. Siya natalana nga magasubmit sang patag sa City Legal Office. Ang sala po no da, kaya gintukwa ko ng engineering section na munti yun ang logo because for the reason, in-explain ko man sa kay Mayor Albino. Ang in good faith nga, why ko man namin nga insulto sa MABCAB or kaya program sang Grab service para sa provider para sa mga employees, no? Hindi na mo nang akon nga intention it, more of nga ko na muna to ang akon nga service na as head. I don't want nga makita ko nila. If fully tinted ko siya, wala siya logo. So na muna siya ginamonitor ko sa tanang nga mga intersections sa aton mga enforcers kung go brush lang wala. Nagwa nga nakuhaan sang litratong MABCAB unit sa gwa sang balay ni Lacson nga mong madasi kagin pasapasahan sa social media. Ang mga MABCAB unit wala gina-assign sa isa ka tawo lamang bangod kada departamento kag empleyado nga on official business sara makagamit sang government vehicle paagi sa pagbook sang salakyan sa mobile app. Naging kabahin ini sang programa sang alkalde agod maamligan ang mga government vehicle nga sadto nagakaladula kag nagakalaguba. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.